Ayon niya ang tanan nga mga butang sini nga kalibutan, pagi sa iya gamhanan nga pulong, sang matinloan niya ang mga tawo sa iya mga sala. Nagalingkod siya sa tuos sang Dios nga labing gamhanan dito sa langit. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ruaton nga isabat, O Ginoo ko kag Dios ko, dayawon ko ikaw sa gihapon. O Ginoo ko kag Dios ko, dayawon ko ikaw sa gihapon. Dayawon ko ang imong ngalan sa tagsa ka adlaw, kutob karon tubtob sa gihapon. Dako ang Ginoo, dalayawon labi sa tanan ang iya dalagko dili matungkad. Palihog magsabat, O Ginoo kag Dios ko, dalayawon ko sa gihapon. Ang tagsa kakaliwatan magadayaw sa imo mga binuhatan, kag sang mga tanda sa imo gahom, magapahayag sila sa imo himaya kag kadungganan, kag magahambal na hanungod sa imo makatilingala nga mga binuhatan. Palihog magsabat, O Ginoo kag Dios ko, dayawon ko ikaw sa gihapon. Magapahayag man siya sa imo makaladlok nga mga binuhatan, kag magapanumdum sang imo pagkadako kag gahom. Magabutyag sila sa imo kaayo kag kaalwan, kag magabantala sa imo pagkamataro. Palihog magsabat, O Ginoo ko kag Dios ko, dayawon ko ikaw sa gihapon. Mga muyo kita, O Dios nga amo namay, ikaw nagtuga sa tanan nga mga butang pagi sa imo anak, ang ikaw ang nagapasantos sa bugos sa kalibutan, pagi sa iyang pagkabuhi diri sa duta. Inisuni ini nga photo booth, nga imong gitugro sa amon para sa kaayuhan. Itugod na gamito namon ini sunod sa imo kabubuton kag para sa imo himaya. Tuy-tuy kami gihapon sa mga pagtulunan sa imo anak. Agon magkabuhi kami diri subong imo pinalaga nga anak. Kag subong matuntun nga masumulunod ni Hesukristo. Kabay pa nga sunod sa iya pagsulundan, mag-alagad kami pirmi sing matutom sa imo ag sa amon mga kauturan. Pinapangayo namon ini sa imo pagay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Dadan kita, amay namon, iarapan sa mga mabasa. Hindi ko mabasa, no? Hindi pa. Sa bigay lang. Dili sa dulo. Sa salam. Atagan mo kami niyan sa kanunamo sa matag adlaw. Patawaron mo kami sa mga sala na. Siling napatawad namon nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, inunuwason mo kami sa kalao. Salan sa amay, salan sa Thank you so much. Good afternoon. Paano lang ba? Pa-picture kita. Kalaro ka na? Sample? Kalito na? Ay, kaso rubak na pa. Sige pa, dali, ano ko. Dali, pa-picture kita. I-move ko lang, Ana. I-move ko lang, Ana, yung brother. Iyo, para, ano, Sige. May kariton man, di ba? Oo. I-ano, dinlock ko. Para may sample kita. Na-pressure tuloy ako. Na-pressure, di ba? Na-pressure ako bigla. Dali lang. Ay. Kasi maano? Hindi. I-ano sa gulong ko eh. Dali lang. Wait. Oh. Lalo eh. Magabot. Magabot ba ano? Patingin lang. Yan. Magabot ba? Abot na pag Dali. Dali na yung picture na.